Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Anay General Manager kag anong ka mga Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative ginapanaugan sang 30-day suspension. Inimik ang tanan sa reklamo sa ila sining extension sa kontrata sa KEPCO SPC Power Corporation. May report si Nico Delfin. Ginakabig nga kadalagan sang Power Watch Negros para sa mga konsumidor ang 30-day suspension order sang National Electrification Administration batok sa Anay General Manager kag anong pa ka mga Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative o Conseneco. Ang Consumer Watch Group ang nagpasaka sang kaso nga grave misconduct, gross neglect dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interest of the EC kag MCO, ini may kangtanan sa 20 megawatt contract extension sang KEPCO SPC Power Corporation nga nagtakop sang Mayo 2022. Gin-violate nila ang rules ng ARC kag iban pag ng mga guidelines sang niya. Bali ang ang ilat nga pag-extend sang 20 megawatt was illegal in other words. Ang problema galing kay pag-extend nila sang 20 megawatts amounting to 5.42 per kilowatt hour. Ang in-implement nila time of use rate which is lower than the contracted price with KEPCO Salcon. Ang putang labi 3. Di kundi ginsukot sila sang differential billing. Sa desisyon sang NEA Administrative Committee, Sanday Board of Director Jojit Yap, Robert Havillana, Father Ernie Larida, Martha Joyce Cuenca, Antonio Panique kag Eugene Velasco, amuman si Anay Acting General Manager Attorney Danny Pontevilla ang guilty of simple neglect of duty kag ginpinahan sang 30-day suspension. Wala pa mabaton sa mga Board of Directors ang kopya sang desisyon sang NEA. Buwas na talana magahatag sang ila opisyal nga pahayag sang dayap kag ang katapo sang Seneco Board. Ginpasalig naman sang tagdumalaan sang Seneco nga hindi maapektuhan ang ila pagserbisyo sa mga consumers. So wala pa kabaton ang office no sang official nga communication from the NEA with the latest decision. And with this gina-reiterate namon nga we would like to ensure aton member consumer owner nga hindi apektado ang aton services sa ila. Ang Seneco Project Supervisor kag Department Manager sang Human Resources among ginmanduan nga magpatuman sang desisyon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.